Eksklusibo nga na-cover sa Radyo Bandera Iloilo ang isa ka drug buy-bust operation sa City Drug Enforcement Unit kag Molo PNP sa Distrito sang Molo pasado alas 4 sang aga, Abril 30. Balik sa karsel ang anay preso nga si Alexander Alba, 50 anyos, kagula sang permanente nga trabaho matapos madakpan sa mga kapulisan sa South Baluarte, Molo, Iloilo City. Sa eksklusibo nga interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Captain Val Campbell, team leader sang CDU, duha man kabulan ang ila pagmonitor sa sospek antes pa nila ginkasa ang operasyon. Dati gayon nga mabaklan si Alba, pinagi sa police posture buyer sa isa ka sachet sang ginapatian shabu gamit ang 7,000 pesos nga drug buy-bust money. Na-recover man ang pito patanan ka sachet, lakip na ang buy-bust item na may kabugaton nga 18 gramos kag may estimated market value nga 122,400 pesos. Nadakpa na anay si Alba sang tuig 2016 sa kasubong man nga kaso apang nakagwa sang tinalikdan nga tuig. Kapigaduhon ang ginatumod ni Alba nga rason kung nga ini ang nagbalik sa pagbaligya sang droga. Ini si kabanderang Melmar de la Cruz, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.